we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mayong hapon ini ang 1 Western Visayas. Masaligan sa saransang kamatuoran kagulasang ginadampigan. Ako si Gertrude Charlotan, live sa GMA Iloilo Station. Magadulong sa inyo sa pinakadako kag komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan nakatungdan. Ako si Eden Prietos, live diri sa GMA Bacol Station. Mga kapuso, Iloilo City Police ginkonpirma nga iya sang isa lang katawo ang nasapuan nga lawas kag utod nga mga butkon sa separado nga lugar sa syudad kahapon. Biktima positibo ang ginkilala sang mahimata sini nga taga San Miguel, Iloilo. Illegal nga droga kag crime of passion ginalantaw motibo sa krimen. Nakatutok Kim Salinas. Ginkumpirma sang Iloilo City Police nga isa lang katawo ang nasapuan nga bangkay nga utod ang ulo kag mga butkon sa Barangay Buhang Haro kag duha ka mga utod nga butkon sa Barangay Tikod Lapas kahapon. Iri matapos positibo nga ginkilala sang iya mga himata ang bangkay. Ginkilala ini kay Christopher Cabalquinto, 32 anyos, ang Barangay 7, San Miguel. Apisar wala nakita ang ulo sini, pila ka mga palatandaan sa lawas ni Cabalquinto ang naging basihan sa iya iloy sa pagkilala sa biktima. Ito may scarab lang, hindi man kun nga drug girl, basta may agi. May agi, di may digyan gidman ang mga kuko nito pero sa kahig kag ang kuko naman sa lima parehas gid. Sa pirasan da nga nagagto, wa gid nagkuon nga ay daw do hindi amo do hindi kwan tanagid di 100% gid nga tanagid. Uli hinga nakita sang pamilya ang biktima sang Nobyembre 2. Duwa ka angulo ang ginasundan karon sang kapulisan. Una ang ilegal nga droga, madumduman niya may tato ka sa shay sang shabu nga naipit sa brief sang biktima kag ang nakasulat sa karton nga nakatapik sa sako nga ginasudlan sang lawas ni sa din nakasulat ang mga tinaga kaangay nga nagapaandam sa mga drug pusher. Base sa intelligence monitoring sang kapulisan, naangot man si Cabalquinto sa ilegal nga droga. Ang gusto lang namon i-divorce that there is an information based on intelligence that he's into drugs. Hindi ko mambal kung ang reliability and the truthfulness of that information. Ang na-receive ko lang is based on intelligence report amo sina. Sunod sa Iloilo Police Provincial Office, duwa ka bulan ang nagligan sa naging subject sa test buys ang San Miguel Police si Cabalquinto. Naging subject ini sa test buy operation ini si Cabalquinto or si alias Lope. Nakaundi nakabakal ang mga operatiba naton sa isa ka sa isang droga. When the alias Lope is subjected for operation, wala naman ini sa banwas ang San Miguel. Apang suro sa San Miguel Police, wala sa ila watchlist kag persons under drugs si Cabalquinto. Wala man ini sang record sa barangay nga imbolbado sa ilegal nga droga. Nabalaan ko rang ang ano kabata nga daw ipuson man sa kagamang babuot man. Pero way man sa record sa amon sa bata. Ikaduwa nga ginalantaw nga motibo ang crime of passion o kon may kaakig kagkaimon sa biktima. Suno sa iloy ni Cabalquinto, ulihi sini nga nahibaloan nga may kaupod si Cabalquinto nga babae. Umpisa sadto, wala na ini nakapauli sa ila. Samtang nagdepensa naman ang ICPO nga wala sang kailabdanan ang kapulisan sa krimen. As far as ICPO is concerned, I can categorically say that ICPO has nothing to do with this gruesome criminal act. Ginpahayag man sang ICPO nga ginakumpirmar pa nila ang nagalapta nga video sa social media nga nagapakita sa pagutod sang ulo sang isa ka persona nga ginaangot sa nasapuan niya lawas. Suno man sa utod sang biktima, nakadilargo sang ulihin nila nga nakita si Cabalquinto kag wala naka shorts, indi kaangay sa lalaki sa video. Upo at Kirobel Porquilla, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Mga puso sa Bacol City naman, ginapahay glove triangle sa tungasang isa ka barker kag duha sini ka ginapatihan kahagugma nagresulta sa dinumugay kag pagpanakit.
insidente na huli kampa. Yarig balita exclusive. Sa ining a video nga kuha sa news team sa Dalan Gonzaga, Bacol City pasado alas 7:00 sa aga, makita ang pagsaruso sang isa ka babae sa isa ka lady e-trike driver. Ginosnos kagin bonggo sini ang ulo sang lady driver sa dalan. Dugay-dugay, makita ang paglagas sang lalaki sa nagpanakit nga babae. Tubtob sa ginpaulanan sini dapal kag sumbag babae nga nagatinguha pa nga magpalagyo. Nahibuluan nga ang tatlo ang imbulbado sa komplikado ng love triangle. Ang lady driver nga si alias Aden ang ginapahay kahagugma sang barker nga si alias Boy George sa sunod sang anom katuig. Ang nagpanulong ang babae nga si alias Annabelle ang bago naman nga kahagugma ni Boy George sa sulod sang duha ka bulan. Nauna ko to paan ko kasi sobra na sa kainat ko na lang yung tani hindi na pagimuon. Imo ni pito ko si Aser mo to nga ginimuan ko sa amo to. Naglain ulo ya mano nagapin sa asawa ya. Suno sa kabalisan ang natabo sa dalan Gonzaga ang hindi na bago. Bangod sang weekend makapilaman ka beses nga naglaputanay ang tatlo. Naglapusanay gamit ang kawayan kag naghinabuyanay pa sang kaldero. Si alias Annabelle ang ginkustudiya pa sa Police Station 4 apang sang nahilway. Liwat naman nga nag-eksena sa dalan. Na-detain na itong diri siya sa station is nga ginahulat na ito ng complainant nga mag-file appropriate charges. Not interested ang ito niya complainant. Bangod asa man lang sa reklamo kag wala man nagapasaka ang kaso, posible ang pulis na lang ang magpasaka sa kaso sang pagpang-abuso batok sa lalaki kag kay alias Annabelle. Na ma-evaluate natin kung anong ang both parties atong kapulisan ara siya maghanda kung may ara ng mga merit ng mga any evidence or i-charge sa both respondent. Apang ang twist, si alias Boy George ang kasado gali. Parawagan sang misis sini nga ipaiway na ang ginamo. Bangod ang iabana kuno, hindi worth it nga wayan. Pa sang ubin na sa pagkopilay na mo pagwapo siya mo. Wala ko luyag siya yan dula na. Kaya palakit sabi mo. Tuyo karon sa kabulisan nga sa pulon ang tatlo sa barangay. Opo, Kirill Desilio, Adrian Prietos, One Western Visayas. Ila ka mga barangay official sa siyudad sang Iloilo pabor sa panawagan sang alkalde nga magpaidalom sa drug test. Iniang gintutukan ni John Sala live sa Barangay Bacau, Manduriao, Iloilo City. John? Jert, maluwas sa pagpatuman sang maayos ang ila katong danan luyagman ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga mapalayo sa impluwensya sa illegal nga droga ang mga newly elected barangay kag SK official sa tagsa ka mga barangay sa siyudad sang Iloilo. Nagabalik kuno tubtob subong ang trauma kay elected punong barangay Gemma Calzado sa barangay Kasing-Kasing Molo tagsa makakita ini sa mga lalaki nga naka face mask. 2018 sang naging subject ini sa isa ka drug buy bust operation. Nalakip pa nini sa narco list. Halos anong kabulan ini nga napreso kag nakagwa paagi sa plea bargaining agreement. To be honest sir sa inyo sa kag sa tanan ko nga pumuluyo kag sa mga tawo nga nakakilala sa akon ginpasadyos ko na ang natabo sang 2018 November 25 yung pasadyos ko na and only God knows kung anong matuod behind sa itong natabo. Kaga ako, hasta subong actually, to be honest man sa inyo, I'm still moving on. Nagpapili ini sa nagligad nga eleksyon kag nangin madinalagon. Kag sino sa iya, suportado sining pagbanghangkat ni Mayor Jerry Treñas nga magpaidalom sa drug test ang mga elected barangay kag SK officials. Gina-welcome ko gid na kay bangod nga, bangod ka mo na gina-problema sa aton syudad subong. So ako suportado ko gid na. And in fact, nakaset na kami for drug test tomorrow. Hindi naman bag-o ang mga drug buy bust operation sa barangay Desamparados Haro. Kagsuno sa barangay officials, suportado man nilang lihok sang alkalde kontra droga. Mas mayo gani na iya kung mag-undergo kita sang drug test para makaset kita sang example nga wala kita as barangay officials we should serve as models nga wala kita involvement sa drugs. Hindi pa matag sang Iloilo City Police Office kun pila kag kun sino mga opisyales nga ilang ginamonitor apang ginpahayag ni Colonel Joe Resti Coronica nga may mga nagdaog nga impulbado pa sa illegal drug trade. May aragid may nga nagdalaog no sa barangay elections no. Ang mga listahan ginakuha ko pa sa aton nga intel
ginapacheck ko kung pati ang SK may ara. Magluwas sa drug test, mas hugton man ang pagpatuman sa ICPO sa anti-illegal drug operation, agud mapapas ng ilegal nga droga sa mga barangay. Jert, dako sa gihapon nga problema ang illegal nga droga sa pila ka mga barangay dili sa siyudad sang Iloilo. Gani suno sa alkalde ang pagpaidalom sa drug test ang isa ka maayong ehemplo nga pwede ipakita sa mga elected barangay officials sa ilang mga nasakupan nga seryoso sila sa pagpakig-away batok sa illegal nga droga. Jert? Madamong gid, salamat sa update, Kapuso John Sala. Samtang kinkumpirma naman sa Negros Occidental Police Provincial Office nga subject for dismissal na ang isa ka police personnel sa probinsya nga nagpositibo sa ginkasang random drug testing. Sunod sa NOCPPO, wala na gin-avail sa nasambit nga police personnel nga magpaidalom liwas sa confirmatory test. Magluwas sa pagkakakasaservisyo, una na ginpasakaan sa admin case ang police. Sa aron yara na ini sa Police Regional Office, samtang ginahulat ang resolusyon sa iyang kaso. That person didn't go to reconfirmatory test. He is under the holdings of our regional office and naka-restrict siya sa lahat. Telco nga tag-iya sa mga ginareklamo nga nagalaylay nga kable kag nagahilay nga poste sa Barangay Quintinsalas haro ginaktuhan na ang reklamo. Ini ang gintutukan ni Zen Kilanta. Kada adlaw nagadugang ang kakugmat nga nabatsyagan ni Tatay Jimmy sa pagbiyahe sini sang tricycle, ilabi na nga malapit lang ang nagahilay nga poste sa ila paradahan sa Barangay Quintinsalas haro. Ginakabalakan sini nga masagairan pagid ang mga nagalaylay nga mga kable. Unilikado pagid, ginasagain nila. Madumduman nga nagbutang na ang telephone company sang bag-o nga konkreto nga poste nga igabulo sa nagahilay nga poste sang nagligad nga bulan apang wala na ini nabalikan. Ginpadulungan sa news team ang opisina sang telco kag personal nga gindangop ang reklamo sa customer service. Ginpakigangutan man ang engineering department kag nagpasalig nga ila schedule ang paghukas sang daan nga poste kag pagsaylo sa mga linya sa bag-o nga poste. Samtang plano naman sa opisyales sang Barangay Quintinsalas nga magpahamtang sang early warning device agud makalikaw sa aksidente ang mga nagalabay. Natabutan nga naton sang reflectors at the same time butangan naton sang suga nga hindi man ini makasablog sa nagaagi dira kag hindi man makadiskusya na sa ila. So mabutang kita dayon dira sang warning device at the same time may ibutang kita nga signage nga para maghalo. Subong nga hapon sang ginpadulungan sang telco ang ginareklamo nga poste kag ginsugura na ang pagkayos sini. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kinantang, One Western Visayas. Ini ang GMA Regional TV One Western Visayas. Mga kapuso, pila ka residente sa siyudad sang Iloilo nagakahangawa sa ilang nga seguridad makaligad nga masapwan ang duha ka utod nga butkon kag bangkay nga wala na sa mga butkon kag ulo. Si John Sala nakatutok. Duha ka kamot sa Barangay Tikod Lapas. Bangkay naman nga nautod ang mga kamot kag wala na sang ulo sa Barangay Buang Haro. Pamangkot sa karon sang kadam-an sa diin naman ayhan makita ang ulo. Gani amo na lang akakulba sa mga residente kay inas ang aga sang Barangay Balabago Haro sang masapwan ang isa kasako nga daw kasubo nga may unod nga nagapanimaho. Apang sang ginkuha na sang Barangay Tanod ang nasambit nga sako. Sapat sir, siguro hindi totoy, kuring sa. Makahalamot para sa iban, apang para sa pila ka mga residente sa siyudad sang Iloilo, patimaan ini nga ang seguridad sa siyudad, posible nga nagahuyang na. Si Manang Georgia, hindi ko makuha ang kakulba ilabi na nga asod-asod ang pagkasapo sa mga parte sang lawas. Siyempre, adlokin lang kaya magano eh. Maglagaw-lagaw pa eh. Sugod-subong hindi na kunuanay maglagaw-lagaw kung gabi si Manang Lizel kag ang iya pamilya bangod sa kahangawa nga posible mabiktima man sa ginaaligar nagapang chop-chop. Kulba eh, nga kwa ang ka-ulo kamot pa. Di, kulbaan man kami eh. Nga muna eh, maglagaw-lagaw kung gabi eh. Mugani, hindi gani pwede. Bataan ko ay nagalagaw, hindi ko ay huwag na pa lagaw. Gidya kay delikado kung kwanting bata kong kisa eh, kapulis di ka. Hindi ko timprano pa mga pauli. Suno
Puno sa ICPO, isolated case ang natabo kang hindi dapat magtugas sa kakulba sa tanan. Ginatinguan man sa kapulisan sang syudad nga masulbar gilayon ang mga krimen. Paandam sa kapulisan sa mga nagapang sasko, kagdaga pamilin-bilin sa mga sako sa mga bakante nga lote o kung sa higad sang dalan. Kung amo ni karon ang ginahimo, di nga may ginapang lagkit lang din nga body parts, hindi ni siya mayo para sa amon, sa ICPO, kag hindi mayo sa image sang Iloilo City. Upod kay Hans Dischetto, John Sala. Buwana, Western Visayas. Mga puso, masobra naman 3,000 ka mga manunudlo sa Bacol City nga nagserbe sa eleksyon. Tinguhaan nga maswelduhan sini nga semana. Samtang masobra 2,000 ka kandidato sa Bacol City ginapanawagan nga magsumite sang inyo sose. Yari, balita nga itong gintutukan. Buwas to Biyernes, target niya release ang Comelec Bacol City ang honorarium sa 3,097 ka mga manunudlo na nagserbe sa barangay ng Sanggunian Kabataan Election 2023. 10,000 pesos ang mabaton sa kada chairperson, 9,000 pesos sa poll clerk member, kag 5,500 pesos sa kada support staff. Ang honorarium naman sa Board of Canvassers ang nagadepende sa numero sa cluster precincts nga ila ginserbihan. Ma-schedule kita hopefully kung matapos natin ang pag-segregate sa ilang honoraria tomorrow sa afternoon basi makaamat-amat kita panghatag. Magluwa sa honorarium, ginapaabot man ang bonus sa mga manunudlo subong bulan. Gani maya yung DepEd Division of Negros Occidental sa mga manunudlo. Starting November 15, they will be receiving man ang ilang year-end bonus. Medyo dako-dako ang batono nila. So they just have to be responsible kaya mabudle magpangita court. Samtang wala pa sa official voters turnout ang COMELEC bangod sa maoting verification process, magluwas pa sa statistical reports nga manual man niya ginasuma. Nangayon na sa security team ang COMELEC sa BCPO agun mag-secure sa distribution. Wala pa na host garan kundi in ang distribution center. Samtang magluwasan nagdalaog, masobra 2,000 ka mga kandidato nga naluto sa eleksyon ang ginapanawagan man nga magpasa sa ilasose ugon statements of contributions and expenditures. Kinanglan nila nga mag-file gid sang sose. Ang kalabanan gid nga naga-file sang sose as nagadalaog kay tungod nga requirement. Gina-encourage kin naton pati ang mga wala nagdaog. Ginapanawagan man ang mga kandidato nga kakson ang ilang mga tarpaulin kag ipaiway na ang pagtapik sang congratulatory posters sa mga kahoy ukon poste. Samtang, ang DLG ang ginapaabot ka mag-appoint sa 3 ka SK Kagawad sa Barangay 24, bangod kulang ang nagpadalagan sa posisyon. Sa November 10, magapanumpang mga BSKE winners sa isang grand oath-taking ceremony. Upod, Kirill Quesillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Nasapuan sa Sibalom River sa sitio Langka, Barangay Danao, Banwas sang Leon, Iloilo ang nagaagnas nga lawas sang tawo. Suno sa Leon Police, nakita ng bangkay nga nakasampay sa bato. Palaligban pa sang kapulisan ang identity sang bangkay. Na-recover ang bag nga may unod nga 27,000 pesos nga cash, 3 kapustiso kag alahas. Sa pagpangusisa sang otoridad, antes pa masapuan ang bangkay, may nakita nga lalaki nga yara sa 55 anyos nga nagaliho-liho sa lugar. Suno sa kapulisan, posible nga nalumos ini. Nagapanawagan ng Leon Police sa mga himata nga may missing nga miyembro sang ila pamilya nga magpakigangot sa ila. So, amo mo na ang posibilidad kay kung gingrabiri siya o kung gintinuan siya sang balain, intact pa, di man ang mga bag, kagang mga korta, kagang mga pagkili sa ara, ang Japon, kagang mga personal belongings sa ara, man wala man pala-dula. Ginapoint naman bilang Assistant Chief sa Police Community Affairs Development Unit sa BCPO si Major Junji Liba matapos iniging kakas sa pwesto bilang tagpamuno kon head sa Bacol City Traffic Authority Office o kon BTAO. Sunod sa BCPO, nagapati ini nga dako ang mabulig ni Liba sa mga programa sa kapulisan sa barangay. Ilabi na ang magluwas sa Traffic Chief na ingatapo man ini sa Provincial Police kag nang inhepe pa sa Bacol City Police Station 9 Santo. Samtang, nagpasalig naman sa kahandaan si BTAO OIC Patrick Lacson nga makigangot kag obra upod sa abyan kag kalyado sa politika nga si Councilor Al Victor Espino nga tagpamuno naman sa Committee on Transportation and Laws sa Bacol City Council. Makigsapol si Lacson kay Espino ilabi na sa pagplastar sa bagong temporary office sa BTAO kag reorganization sa mga tinawo sini. Councilor Al for public consumption, he's a good friend
He's a party mate, and I have no problem with Councilor Al. I am looking forward to work with him. I have so many suggestions, and I have brainstormed with him if he wants to. Mga kapuso, liwat nga nasaksihan sa mga residente kag bisita ang mga makahaladlok nga mga tinuga sa ginhiwat nga dance drama showdown nga highlights ang Tig Karalag Festival 2023 sa Banwa San Pabia, Iloilo, Sabado sang gabi. Diri gin pamatun-an nga ini festival like no other. Bangod apisan sang pagbubo sang ulan, todo bigay gihapon ang performances sang pito ka mga barangay competing groups. Bida sa showdown ang tikbalang, aswang, tiana kag madamo pa nga makahaladlok nga karakter. Sa piyang sinigin klaro sang tourism officer nga nasentro ang istorya sang performances sa pagdaog sang kaayo batok sa yawa. Luyag man ipahanumdom sang festival nga malipot ang kabuhi bagay nga dapat maghimo sang maayo samtang buhi pa. Reunited ang stars ng Twin Academy Class of 2012 sa birthday celebration ni Bea Benene. Ginpakigbahi ni Christopher Martin sa isa ka post ang get-together dinner nila nanday Barbie Forteza, Derek Monasterio, Joyce Ching, kag Luis de los Reyes. Ang Twin Academy Class of 2012 ang isa ka coming-of-age film na gindirect sento ni Mark Reyes. Gin-post ni Kapuso actor Mikael Daez ang picture kaupod ang tatlo sini kanangin leading ladies. Ang asawa sini nga si Megan Young nga nakaupod niya sa The Royal Blood, Rian Ramos nga naka-love team sini sa Love of My Life, kag si Andrea Torres nga nakapareha sini sa Kapuso drama nga Sana Ikaw Na Nga. Pero sunlog ni Mikael ang favorite sini sa picture, amo ang lalaki sa likod ni Andrea nga nagakapot sang payong. Naghatag naman ini sang good vibes sa netizens. Napuno sang aksyon kag tensyon ang pilot episode sang Black Rider kagabi. Nasaksihan ang pag-rescue ni Black Rider nga gina-portray ni Ruru Madrid sa gin-kidnap nga manunudlo kag pila ka mga estudyante. Ginpakilala man ang alter ego sini nga si Elias Guerrero. Napasan niyo sang Perpetual Altas. Ang pwesto sini sa team standing sa NCAA Season 99 Men's Basketball matapos ini ang nagpangibabaw batok sa Arellano Chiefs. Sa pangitpatigayan sa Phil Oil Eco Oil Center subong hapon ng Altas ang nagdaog sa score nga 81-74. Nagapadayon naman subong ang sambuha sa tungasang Binil Blazers kag JRU Heavy Bombers. Importante ang hampang ini para sa Blazers sa pagpabakod sa ilang pwesto sa Final Four kag sa handom na makakuha sang twice-to-beat advantage sa playoffs. Samtang bantayan alas 2 buwan sa hapon ang sambuha sa tungasang Letran Knights kag San Sebastian Golden Stags. Ini ang pagasundan sa hampang sang EAC Generals kag Mapua Cardinals sa alas 4. Ang hinampang sa NCAA Men's Basketball ang malantaw kada Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado kag Domingo sa GTV kag sa live streaming sang NCAA Philippines kag Jimmy Sports Facebook pages. GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mga puso kultura naman kag tradisyon sang San Carlos City Negros Occidental ginbida sa Pinta Flores Festival 2023. Kapuso stars gasanday Bubay, EA Guzman pati man si Shaina Diaz nagdulong o kung nagdala sang kasadya sa mga negrense kag mga bisita. Nakatutok Aileen Pedreza. Maduagon nga mga bulang, dalagkuan nga props kag all-out performances nga nagapakita sang kultura kag tradisyon. Iniang ginpasundayag sa lima ka mga contingent sa Pinta Flores Festival 2023 Street Dance and Arena Competition. Tagsa ka tribo, nagpakigbahin sa ila kaugalingon nga interpretasyon, ilabi na ang estilo kag tema. Pero ang nagpangibabaw, ang performance ng tribo Yuskara. I hope the people will be enjoying, no? Considering this will be our second fiesta.
Siyempre, wala man ang paulihi sa selebrasyon ang Kapuso Stars ng Sanday Bubay, Shira Diaz kag EA Guzman. Pero antes ang Kapuso Fiesta, stopover anay sila sa City of Smiles para matilawan ang manamit na chicken inasal. From Bacolod City, diretso na sila sa San Carlos City kung saliin sila nag-food trip part 2. Diri nila natilawan for the first time ang sikat nga habitsuelas ukod ang saucy pork and bean. Sa Kapuso Night, worth it ang hulat sa Kapuso fans bangod all out man ang performance ni Bubay na nag-sing and dance. Kasubong nga nangin adlaw ang gabi sa mga Kapuso fans sa sunshine na dala ni unang hirit host Shira Diaz. Wala naman na punggan sang girls ang kilig kag singgitan sang nagwa na si EA Guzman. Para sa Kapuso Stars, stress reliever ang kasadya kag suporta nga ginhatag sa mga Kapuso nga ni Grense. Sobrang overwhelming at nakakataba ng puso talaga yung pagtanggap ng ating mga Kapuso dito sa San Carlos City, Negros Occidental. Maraming salamat sa lahat ng mga nagpunta. Ang saya na makasama sila sa mga ganitong klaseng pista, di ba? Talagang napakainit ng tanggap nila sa amin. At sana maulit pa. Upod Gerwa Bangkoy, Aileen Pedraso, One Western Visayas. Mga Kapuso, epektibo na umpisa sa November 16 ang dugang nga 30 pesos sa minimum nga sweldo sa mga mamumugon sa Western Visayas. Gani ang dole may pahanumdom sa mga employer. Ini ang gintutukan ni Zen Kilanta. Epektibo sa Nobyembre 16, ipatuma na ang saka sa daily minimum wage sa mga mamumugon sa rehiyon. 30 pesos ang dugang sa kada adlaw nga sweldo ang mabaton sa mga minimum wage earner. Gani para sa Gwadja nga si Manong Jose, dako ini nga bagay ilabi na nga tuman kamahal sa mga balaklon. Makamugan ni sa sa balakal sang bugas. Tapos pag pagkapamasahe na makadugang sa bayad sa pamasahe. Halin sa 450 pesos nga daily wage, mangin 480 pesos na ang sweldo sa mga mamumugon nga nagaubra sa non-agriculture sector nga may masobra pulo ka mga empleyado. Magasaka man sa 450 pesos, halin sa 420 pesos ang sweldo sa mga mamumugon nga may napulo o kun manubo pa nga empleyado. Samtang mangin 440 pesos naman ang kada adlaw nga sweldo sa sektor sang agrikultura. Apang suno sa United Labor Group, kulang ang ginaprobahan nga saka sa sweldo. Nahibaloan nga 100 pesos ang ginduso nga saka sang grupo sa rehiyon. May mabawi sa value nga nadula sa sweldo sang mamumugon sa 30 pesos yung inapprove sang Regional Wage Board. So, sling nato na isa inigad ako nga insulto para sa mamumugon sa Western Visayas. Samtang may pahanumdom naman ang Department of Labor and Employment sa mga employer na tuhoy sa pagpatuman sang saka sa sweldo. Because of the advent of the new wage order, which will take effect come November 16, for the employers to please ang ating hiling lang ay to voluntarily comply with what is mandated by the new wage order po. Ginpahanumdom sang dole nga may nagakaigo nga penalty ang hindi pagsunod sa wage earner. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang, One Western Visayas. Mga Kapuso, mangin mapaang ang dako nga bahin sang pungsod bangod sa Easterlies, Padayon, nga naghihinay naman ang epekto sang hangin amihan. Nagalutag gihapon sa Palawan, Visayas, pati man sa Mindanao, ang Easterlies ukon ang mainit nga hangin halin sa nasidlangan. Tub-tub lang sa extreme northern Luzon ang epekto sa amihan, samtang posible naman ang localized thunderstorms sa pinakabahin sang Pilipinas. Base naman sa datos, sa Metro Weather may chances ang ulan sa pinakabahin sang Aklan, Capiz, Iloilo, kag Negros provinces. May mapag-ulan man sa ibang bahin sang pungsod, subong sa Luzon, pati man sa Mindanao. Posible ang mabasko nga pag-ulan sa pila ka lugar. Mga Kapuso, may yara kita sa breaking news. Pasado alas 5 subong hapon, ang isa ka ginapatihan utod nga ulo ang nasapuan sa Dulunan, Arevalo. Ginaimbisigaran pa sang kapulisan kung ini ang ulo sang nauna nga nasapuan nga parte sang lawas ang tawo sa Haro kag Lapaz kahapon.
Mga Puso, 48 days ago na lang, Pasko na. Sa aton mga puso, diri sa Western Visayas, sa Subong man sa aton mga puso abroad, madamo gina salamat sa pagtutok. Ako si Adrian Prietos. Kapuso, mag-isa kita ang kagibaloon ng mga balita tungod local news matters. Ako si Gertrude Charlotan, iniang one, Western Visayas. Bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon, kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.